Hi, Hi, mayong Sarah. udto? Wala Ayun. ko kabalo Kung ang anong oras. oras. 12:30. 2:30, te udto na. Oo. Kamo. Te, kamusta ang panahon dito? Okay man pero wala sang wala sang Ulan? adlaw. Wala sang adlaw? Wala sang adlaw diri kag ang do may ulan jutay. Hmm. Magalom dito sa Oo, magalom. Hmm. Pero hindi tugnaw, okay lang. Mayo na. Kay Ang isang inyo niya, kamusta da? okay lang pareho sa inyo. Magalom Oo. kag medyo matugnaw pero sa nagligat nga semana tugnaw gid. Mm. Te para para sa para sa maghistorya kita subong, Mm. um, Mm. magistorya kita parte sa paano mo nakilala si dad. Dad Ah. ko. Si Dad sang 1983 nagsugod kami pen pal. Mhm. May miga ko sa college sang una nga may pen pal man siya. Mhm. Tapos naghambal siya sa akon nga mag-pen pal man ako. Tapos Mhm. ma-apply ka na do may application form ka na nga i-fill upan mo sang imo nga biodata. Tapos i-send na tapos i-publish nila sa magazine para sa mga ma-exchange kamo. Pero, So, abi mo nga naglangaw-langaw lang siya? Tuod? tuod. Pero nag-testing man ako para daw curious man ako. Kay gusto ko man ma-pen pal kay namian man ko magsulat. Pero, ginbaton mo damo nga mga sulat, no? Oo, sang na-publish na damo mga nagsulat sa akon ba damo gid ang postman namon tito ko ang postman siling niya baw damo gid nagasulat sa imo kay kada adlaw nagadala siya sang mga sulat ngalin sa iban nga mga pungsod. Ang tanan-tanan siguro mga 5 kag 4 nga mga tawo puro lalaki, wala babae. 5 ka ay ambot. Ah, 40 ay no 50 gali? 54. 54, apaw. Oo. Kag pila ka pungsod? Mga damo ang sa halin sa USA, may ara man sa Britain, may ara sa India, sa Singapore, pero Chinese nga origin. May Sri Lanka, dumduman ko, may wala France, mainly lang, Americans, British, kag damo lang India. Kag nagsulat sila sa Ingles lang? Oo, nag-introduce lang una, lipot lang. Tapos kung sino sila, do biodata nila kag kung diin sila nag-start, ila edad muna. Kag nagsuba kang tanan? Wala kay mahal ang magbayad sa stampa pa abroad mahal. Ang obra ko ginano ko lang, gintan-aw ko lang kung sinong magustuhan ko. Tapos ang gipili, nagsulat lang ako sa 4 kabilog. 4 lang? Oo. Te, ano ang ginpahaylo sa imo magsabat? Gapamangkot kung nagahambalang ang
may isa lang ako nga nadumduman. Ang iba hindi na ako kadumdum. May isa ako nadumduman nga taga Texas. Nga ano siya ng widow. Ay, hindi siya widow, divorcio siya. Tapos ano siya, direkta, naghambal siya. Ang rason nga ang nag-penpal ko kay gusto kong may maasawa. Pangasawa. Kung gusto ko makilala ka, damo pagid nga ang gusto ko nga makilala ka gid para kung gusto ko nga one day mapangasawa ko. Tigulang siya? Oo, sang amo to nga tiyempo, 23 ako, siya 45. 40. Sige. Oo. Di bali 22. O ano siya tigulang. Tigulang ang kalabanan sang manugsulat mo. Hindi mayara nga nga bata 24 siya. Bago lang siya nag-graduate. Lipat ko kung diin na isa sa California. Isa sa siya mga mga sa apat nga ginasulatan ko. Tapos atong taga Texas nga nagsulat sa akin nga gusto niya ang purpose niya nga mag-asawa. Wala na ako nag-respond kay hadlo ko. Kaya sila ko mapenpal lang ako, hindi ako mamana. Pero nabana ka? Oo, sa uli. Sa uli. Nga gusto mo magsabat kay dad? Kay isang nag-istorya siya sa akon, ang iyang mga istorya nga damo siya kilala nga mga Pilipino nga nurse kay nagaobra siya sa Saudi. Tapos hambal niya namian sa mga Pilipino nga nurse kag tapos ang my friend siya nga lalaki nga Pilipino nga nag-iimbitar sa iya nga magkadto sa Pilipinas magbisita. Di sila ko ba mayo kay nanamian sa mga Ilonggo sa mga Pilipino. Dito lang ko nga daw nanamian ko kay daw hindi siya fake pala, daw hindi siya superficial. Di sige kami ang duwa lang katawo ang dugay ko nga pagsulat si dad kag ang isang taga California. Wala nagbisita si dad ang sa Pilipinas? Wala pa siya kabisita. First time niya itong nagkadto, mga isa ka tuig na kami kasulatay. Pila ka bulan tubtub nagkadto si dad sa Pilipinas? Mga siguro kasulatay kami mga sobra lang isa ka tuig. Isa ka tuig. Kada 2 ka semana kasulatay kami. Masulat ko siya abi sa middle sa middle sang bulan. Tapos mga 2 ka semana kag maabot siya ang sulat. Tapos masulat naman siya sa akon sa katapusan sang bulan. Maabot naman sa akon sa middle sang bulan sa dason nga bulan, nga dason nga month. So isa lang ka letter kada month. Ang sulat ko kay dugay. Snail letter. Snail mail. Galing. Snail mail. Sang nagbisita na si dad, kilala mo damo parte sa iya? Oo, balaan ko nga siya nag-study siya chemistry. Tapos kung anong obraya sa Saudi Arabia, kag
diin ang iya pamilya, pila iya mga utod, kag ang nanay kag tataya diborsyo, ang iya utod may mga kudak siya ginpakita sa akon mga utod ya kag mga asawa nila sang amo to nga tiyempo si girlfriend pa lang wala pa sila asawa. Girlfriend pa lang. Kag sang nagbisita si dad sa inyo, ano ano ginisip si sanday nanay kag tatay? Ah, ang balaan lang nila nga may penpal ko nga maabot. Nga ara nagkadto sa Iloilo ti siling ko naglisensya ko siling ko bisitahan ko ang akong nga penpal ara siya nagatiner sa Sarabia Manor Hotel sang una kay nagaobra ko sang una sa sugar refinery. Nagkuha ko 3 kadlaw nga off para i-ano ko siya, i-tour ko siya sa Iloilo. Tigin bisitahan ko siya sa Sarabia. Tapos pero dapat magpuli ka sa kay sa mga ginikanan namon kinahanglan kung Antes ka. Antes sang gabi? Oo. Oo. Pero kung gusto mo mag-overnight kag may kinahanglan may upod ka chaperon. Ti sa nga mo to nga best na gindala ko siya, ginbisita ko, ginpakadto ko siya sa Guimaras. Pero pod kami ni Tita Mars. Isa man lang kagabi. May nagdito kami nagdayon sa miga ko nga si Ruth sa ila balay. Ang amon nga ligdaan may banig. Wala mang banig daw mat. Tiga, bamboo, slatted nga bamboo, tiga. Tapos lipot-lipot. Anong kinaisip ni dad? Wala, okay lang siya. Wala Okay siya lang siya? nagreklamo. Ay, tawag Ano camping? pa? Lipot daw mga siguro mga less than 6 feet ang bed kay may wall sa babaw, may wall sa Abaw, sakit likod siya. So the box. Perpekto para sa mga Pilipino pero para sa Oo, okay lang pero Ingles. para kay Dad Budlay. Pila ka adlaw ara si dad sa Pilipinas? Mga isa lang siya kasimana. Sige. Sa Iloilo. Ginlagaw-lagaw ko lang siya. Tapos nagpulit siya? Ang nadumduman niya kay nagbakal ko luto nga paho. Nga ano? Luto nga paho, ripe mangoes. Oo. Antes ko magbisita siya sa hotel. Tapos lingko, i-taste mo, tilawan mo ang paho kay manamit. Hindi siya kabalo magpanit. Ayun po. Clumsy sa. Hindi siya kabalo. Abi niya, gin-bite niya lang. Kinkaon niya ang panit? Oo, hindi siya kabalo. Tiyambal ko siya. At i-show ko pakita ko kung paano magpanit. Tigin panit ko muna daw gin-peel out ko kaya ang mangga, ang paho sa Iloilo, tough ang skin. Pwede mo kumparar sa European nga mangga nga paho. Tigin show ko sa iya. Ginpakita ko kung paano tapos gin-feed ko siya. Do natingala siya. So, amo ginaang nadumduman niya. Nag-last forever sa iya nga memory. Nga gin spoon fed ko siya sang ang paho. Amo na ang cake sa kasal? Oo. Amo na? Oo. Natingala siya. Oo. Hinimo mo amo na. Oo.
pila ka bulan, kutob nagpuli siya, Nag kutob nag nagbalik siya sa Pilipinas. nagkadto siya nabisita sa sang Hunyo Mhm. 1984. Tapos tiner lang siya mga isa ka semana, Hmm. nagbalik na siya sa Saudi Arabia kay dito siya nag-umrah. Mhm. Tapos nagsulat lang siya sa akon nga siling niya gusto niya magbalik, makita ako liwat. Ang dason niya nga balik September, siguro mga siguro sa mga first day of September siguro siya nagbalik. Tapos Abi mo nga magtuyo siya? pero oo, naghambal na siya sa sulat nga nahidlaw sa sakon. Oo, nahidlaw sa Wow! sakon. Oo, Oh. nahadlok ko sa iya. Kaya daw lain na. Nahidlaw na siya, hindi lang daw lovers na kami ba? Oo. Tapos, nagbalik siya, may na siya, nagbakal na sa ay hindi, wala pa gali. Pa siya gali, nagbalik naman siya sang, oo, may dala na sa sing-sing, na engagement ring. Oo, kay abi niya, maano na kami. Dito na sa mga sang duwa kaadlaw siya, sang nagbalik na siya after 2 days, nag-propose siya sa akon. Nagpakasal. Paano nagtuyo siya? Siya ay nagluhod sa tubang ko kag nagambal siya nga gusto niya ako pangasawon. Ang sabat ko siya swing ko nakulbaan ko, hindi ko sigurado sang akon nga ginabatyag. Siling ko, lahat ka lang kay panumdumon ko pa. Pero sa isip ko daw okay man, daw gusto ko man siya, pero siguraduhon ko anay ang lawas ko. Kung gusto ko gid man siya. Pag nagpuli ko, nagambal ko sa kay nanay kag tatay nga gusto ako pangasawon sa ni dad. Tapos ang birthday ni Marivic, September 6, naghambal si Utay nga imbitaron si Simon magkadto sa balay kay birthday ni Marivic. Nagkadto sila sa amo to, nag-take advantage man si dad nga mag-lisensya sa kay tatay kay nanay nga gusto niya ako pakaslan, pangasawon. Naghuon lang ako siya, pero siling ko kinanlan. Wala ako nag-uo. Kinanlan balaan ang permisyon nanay, sang nanay kag tatay. Kung okay sila, okay man ako. Pero ano pang kinpahaylo nga sa imo nga ang pasugot ka magpakasal? Ang una siguro kay sang gamay ko ginasunlog akong laway kag itom. Oo. Tapos putot ako mo. Putot kag itom. Tapos gin-promise ko sa ila tanan nagahibi ako. Bago ko sa isa ka adlaw bawion ko na lang sa akon mga bata. Mamana ako foreigner. Kay para akong mga bata maputi kag gwapa. Oo. Dumduman ko gid amo na daw nag-stuck din na sa akon nga psychologically nag-upset ako hasta nga nagdugay na. Kay grabe gid man ako sunlugon sa mga utod ko nga laway. Balaan ko man nga laway ako pero hindi na pag-ihambal. Anyway,
Tapos ang ikaduhang rason kay taas si dad. Daw na feel mo kay tungod putot ako, daw na feel ko nga may protector ako sa mga pag may crime o kung may mag-hit sa akon kana. Kag ang ikatatlo, mag-istorya kami, daw intellectual gid siya. Di gusto ko gid ang mga gusto ko gid ang mga maalam nga tawo. Kay maalam ka man. Oo. Kung may paghak ka nga bana, natakan ka. Paghangag. Oo. Wala kang gid kuhaon nga alam. Oo, gusto ko maalam para nga daw may kami, may istoryahon kami nga maayo. Kag para katahom nga bata. Yo. Joke lang. Ano pa, natipan ka mo? Anong natipan? Tipan? Engaged? Oo. Hindi, antes nag-lisensya si tatay, si dad sa kay tatay. Si nanay okay lang, kung gusto ko okay lang siya. Pero nagambal si nanay, mangkot siya kung nationality ni dad, siling ko British. Nagambal sa ako. Ano ginambal niya? Siling niya sa ako. Niya ay British, wala na sila nagapaligo. Ambot kuntiin niya nabasa. O kung nabatian nga wala nagapaligo ang mga British. Siling ko wala nagapaligo sa kay hindi siya baho. Pero si tatay hambal ya kay nagambal siya sa kay dad nga siling niya okay lang ako kung gusto ni Josephine nga mamana sa imo. Pero ang gusto ko lang nga hindi mo pag-i-box. Ang hambal gid ni tatay sa English, hindi ko pag-i-box with action. Ako. Can translate mo na? Oo, hindi makaintindi si dad. Kasi hindi maintindihan si dad kung anong box. Pero maski may action ni tatay. Kung no, he means don't hit me, physically abuse me like na. Tapos nagkadlaw si dad. Ambal niya, ay Diyos ko no, hindi, I'm a wife batterer. Oo. Pero nagkadlaw man si tatay. Daw nahuya man siya nga naghambal siya pero gusto niya magwa lang sa iya nga ginabatyag niya. Nasugot na ang mga kinikanan. Oo, nagsugot na siya. Tapos nagmangkot sila kung saan ang tuyo ni dad nga magkasal. Siling ni dad mga tapos na sang Christmas sa muna nga tuig. Tapos gusto tani sang ni nanay kag ni tatay sa simbahan sa Catholic Church. Pero okay man si dad, pero sang ulihi sang nag-inquire na ako, kinahanglan nga i-baptize siya, convert siya sa Catholicism. Hindi gusto si dad. Kami sa registry office na lang. Pero okay lang si tatay kag nanay nga hindi ka magpakasal. Oo, okay lang sila. Sa huwes tawag kay may ara na mo. Duha ka klase nga kasal sa simbahan kag kasal sa huwes, sa judge. Nagpakasal kami sa huwes. Usually ang mga tawo nga nagpakasal sa huwes wala sila sang reception, wala kay duha ang kinahanglan lang duha ka witness kag magbayad lang kamo sang registration fee. Amo lang na wala sila balaan kwarta nga mag-ano.
may pagtipan, no? Engagement. May pagtipan ka mo, 4 ka bulan. Oo. Katanan. September, Oktubre, November. Oo. Tasig sa patasan nga subong. Oo nga ang subong engagement, subong ma-engage ka mo 2001, ang wedding 2020. Oo. Hindi. So, mayong ang amon lang, dali lang. Dali lang kami. Nagkasal ka mo? Anong kinalain sang kasal nga Pilipino kag kasal nga British sadto? Sang tiyempo namon, 1984, gamay lang gasto namon, mga 400, between siguro 400 to 500 pounds. Dalanan na kanan. Oo, wala kami sing hen night. Wala sing bachelor's night. Although si Simon sa Saudi, nag-bachelor's night siya siguro. Oo. Pero sa Pilipinas, hindi pa na it's sang amo to nga chimpo, hindi pa westernized kami. Wala hen night o amon sina. There's no knowledge nga may hen night. Tapos sa 400 to 500 pounds, dala na ina ang wedding cake nga 3-tier. All the souvenirs, hotel and reception, 450 people, wedding singer, fees sa judge, registration fees, kag videographer, kag ang wedding dress. Wow. Amo na subong barato pa? Subong siguro mga pag-amo siguro mga multiply mo by 100 times siguro. Siguro basic mga 4,000 pounds. Maski sa Pilipinas mo pahimuon, mga amo na kadako. Wow. Hindi gali 100 times, 10 times lang gali. 10 times lang. Ay, ang maths ko sala. Abi ko maalam ka. Oo, pero on the spot ako eh. Katanda ko pang istorya mo nga gininbitar ni Dad ang kinikanan niya. Ay, oo. Kag ang duha lang ka nagpisita para kay Dad. Kag natingala sila sang nagrumpag kamo ang cake. Hindi man gid nga narumpag. Ang narumpag nag-fall over. Hindi ang cake pag kay ba amo daw tradisyon na nga mag-cut ang couple newlywed sang cake kag i-feed each other. After ma-feed, may avalanche na sang mga visitors. Kaya ang gusto nila ang dekorasyon sa cake. Ginakuha nila as souvenirs. Kwarta? Gali? Wala akong nagbutang kwarta. Ang iba ng mga tao nagabutang kwarta, pero that time wala kami. Pero may mga ang dekorasyon, may mga little flowers, icing flowers. The tradition na sa Philippines nga ginakuha. Tapos ginadala nila puli sa balay nila.
Pero nagbutang man ako sang souvenirs, little pots. Ay pottery pots nga daw money pots. Yeah. Naga-symbolize nga nga may kwarta. Pero wala nag-symbolize lang sila. Oh, Hindi may kwarta. Ay wala kwarta. Wala kwarta, no. Gastuon ko na lang ang kwarta shopping. Kag nagtahi ang bayo, nagtahi sang bayo si nanay. Si nanay nagtahi. Tapos nagbulig lang ako. Panghandos. Panghandos means hand stitching ang hem. Kag pagbutang sang hook and eye, mga mo sina. Pero si nanay nag-obra sang barong ni dad. Nagsulob barong si dad. Si nanay nag-obra. Supong pasi pila ka piso para sa barong? Supong. Ang barong ni dad ning to siya ning hand embroidered. Mahal to siya, nagbaka lang ako sang tela. Tapos si nanay lang nag-obra. Pero kung ang finish nga amo na siya nga quality kay pineapple fiber to siya. Amo na siya nga quality siguro mga 5,000 pounds ay 5,000 pesos. Oo. Tapos siguro subong ang akong dress mga barato lang. Siguro ang dress ko siguro mga 8,000. Bo. Tawang Pilipiniana nga ginsulob ko sa kasal sa ang imot. Oo, sa kasal. Ang imot to hand painted to imo. Permayo nami. Matapos kita sang istorya kita kay lawig kid na. Pero ang ulihi nga pamangkot ko sa banta mo, anong sekreto sang maayo nga pag-upod sang mag-asawa? Siguro para sa akon ang bana kinahanglan maghambal, yes dear. Yes dear. Hindi. Gani. Langunango lang. Kinahanglan mag-share sang tanan, wala sang sekreto, kag tanan nga mga ginaobra sang isa sang asawa kinahanglan ginabuligan sang bana o kung ang obra sang bana nabuligan man sang asawa. Kag hindi magdalok, hindi mag-selfish sa kinahanglan daw share gid tanan. Gani. Kag dapat mag-intindihan ay. Understand each other. Amo lang na. Wala man. Aside sa yes dear. Okay dear. Amo lang na. Salamat sa imo pag-istorya. Sige, salamat man sa imo nga tiyempo. Palangga ko nga bata. Palangga ta ka. Okay. Bye for now. Sige, bye. Bye.